Ginaabi-abi sang House Prosecution Team ang posibilidad nga igasaylo sa hapon ang hearing sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Sino kay House Legal Spokesperson kag Private Prosecutor Attorney Benjamin Talosa Jr. iniagod nga mas madamo nga mga Pilipino ang makapamati kag makalantaw sang live stream sa ginaduso nga schedule pati gayunon ang regular session sang Senado alas 10 sa aga tugtog alas 2 sa hapon. Mag-aumpisa naman ang impeachment hearing, 30 minutos makaligad sa alas 2 sa hapon, tugtog 30 minutos makaligad sa alas 7 sa gabi. Sino kay Attorney Talosa, pwede sini nga mapadasig ang hearing, bangod hindi utod-utod ang testimonya sa mga testigo. Pwede man palawigon ang oras ng hearing kung kinahanglanon. Na-delay ang bilang ka mga hearings ang nagligid nga semana, bangod sa malayang nga tiyempo, kag pagbaha sa Metro Manila, samtang ginalauman naman nga hindi makaapekto sa schedule ang mga hearing sa ginaproponer nga 2027 national budget. Tinutuyo man sini suno sa prosecution nga matapos ang impeachment trial antes matapos ang tuig. Kabong, sundi, kag pamatii, kag lantawa ang mga updates sa impeachment hearing ang mga coverage sa Bomba Radio Philippines pagi sa tanan nga digital platforms sa buong aga.